Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy panyaga sa mga kaaksyon ta sa sining mga inoras.
Kabayon tanga ox lang ang aton sining pag sinalayo. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Magapalayag sa sining adlaw sang Miyerkules. Siyari kita sa ika-14. Sweldes ang iban. Ang iba niya buwas pa. Sa mga kaaksyon ta, di pag-relax lang kung wais ang dapat nga ilikuton sa gwa sang inyo sining puluyan. Kabayon tanga, ara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan ang way kaladtuan sa sining adlaw la pagpahimunong lang para siguradong sigurado nga likaw sa anuman sining pamalatian, especially sa COVID-19. Ba, kabudlay gid katama. Sige, sakay Howard Guevara. Totoo Howard, salamat gid ha. Ipa-check ta na. Ara mandang patrol ta sa IB Magalon na. Sakay Action Alvin Graba sa may hospital sa Silay kuno do may bypass Action Alvin. Basi ma-check mo lang da karon pagbalik mo siguro pa dulong diri sa Bacolod, no? Salamat gid Toto Howard Guevara ha sa information kay Toto George Nonsay. Sa imo na lang na to. Dara lang na sa imo na. Sa imo mo na sa imo na ginatugyan. Toto George Nonsay, dagang salamat gidra sa Negros Press Club. Kag sa taran nga taga Negros Press Club nga naga-monitor diri sa aton sining palatuntunan. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad sa aksyon na BBB sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan kahapon daw 32 sa bugos nga probinsya daw masodbra sa 150 kabayon ta karon nga adlaw maganubo pagid niya kabudlay kung kaisano nga magsaka lang nga magsaka ng numero sa aton sining COVID-19 kabayon ta nga bisan paano na sampagar naton ini mga kaaksyon kabudlay kung kaisa sang sitwasyon, no? Although nga diri sa area sang Bago, daw damo-damo sila to mga kaso, no? May saging pagwa kahapon nga adlaw nga advisory. Di kabayon ta karon nga adlaw nubo-nubo lang gawa. Sigid man to talini nga madula mo. Pero ti sa gihapon ang aton sining gobyerno diri sa pungsod Pilipinas ang nagapakita sang solusyon. Sige man ang pag-abot sang Sinovac diri sa aton kag ang injection ginapatigayon man sa pila ka mga lugar diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Kamusta nga to sining mga kaaksyon niya sa probinsya sa mga banwa kag syudad Oxlang? Kabayon tang okay lang Why isang problema man ti kay baluman kita nga kung may problema bao sa kabudlay gid sang sitwasyon, no? Sige sa mga kaaksyon ta sa Oriental Side, Steady Falls lang kamudra kaming bala sa pagdala sa mga balita. Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kabayon ta nga wala lang sang problema. Tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining undo inupdanay kita diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Canton. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si aksyon na Marlon Hinuia sa Diligidamang Manugay. May kang tanan sa palayag ni Gob Lacson, nakigsapol sa mga tourism officers angot sa plano nga pagpasira sa mga resort sa sulod sang duha ka semana. Perde naman saling nila, pinas na naman na makmudwak semana, no? Ay, puwerte. Sige kag iban pa nga mga balita karon dugay-dugay.
Sa bahin sang Provincial Capitol, igabalita na ni Akson Marlon Hinovia. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Akson Dale Salazar. Komisyon ng eleksyon sa Bacolod ginlimitahan sa 80 ka mga registrants ang maakomodar sa kada adlaw sa pagbalik sang voter registration. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Akson Eric Magbanwa, ebidensya sa magpasaka sang kaso sa suspect nga nagpatay sa 4 ka mga persona sa Barangay Tangob, ginakomplito na sang pulis sa Police Station 8. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita. 3 ka mga hibi equipment sa banwa sang hibi mga Magalona ginsunog ang pinaka-latest nga update sining parte sa sining pagpanunog sang ginaligar katapos ang New People's Army. Way pa ni kapagwa statement ang NPA, parte dire sa 3 ka mga equipments to, mga payloader, nga ginpang mga bakho galing nga ginpang sunog dira sa area sang Ibi Magalona. Pagkaronan tani dugay-dugay kag bipat membero na sa puan man patay sa banwa sang Ibi Magalona. Subo-subo maning balita ho. Do lapit-lapit lang ni sila mo dito sa natabuan sang sining incident. Ato ni balaona karon dugay-dugay kay Akson Alvin Graba, balita sa Nokpo. Sa patrol nga balita ho, kapin sa 7.3 million nga balor sang new Bureau of Fire Protection Building igapatukod sa banwa sang Calatrava. Mayo maning balita. Samtang supply sang Shabu sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nagamay sining bulan sang Abril suno sa RDIO. Basi nagamay lang base sa monitoring nila kag na-recover nila pero sa likod sini sa pagkadamo. Samtang balita naman sa special assignment, siga balita ni Akson Artay Hopon, LTO Bacolod ginlimitahan ang pagbaton sa mga walk-in client bangod sa padayon nga paghalong batok sa COVID-19. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib, ini may kangtanan sa presong nagapangatubang sang kaso attempted murder, temporaryong nahilway matapos nga magpiyansa. Samtang update sa COVID-19 kadamuon sa nagpositibo na dugangan naman ho sa syudad sang Cadiz, aton hibaloon na karon kay Akson Roger Gotib. Samtang sa syudad sa La Carlotay, gabalita ni Akson Percival Villamor, padayon ang pagmonitor sa 14 ka mga barangay kabahin sang COVID-19 PNP. Padayon ang pag-checkpoint sa mga areas nga ginakabig control point. Samtang sa balita nasyonal, gabalita man ni Akson Dorel Cabato gikan sa News Center. Ini may kantanan sa pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas pabuton sa Hunyo kag Hulyo. Dugay pa ba? Siling ko ba si matapos na nibla pag may gamay na lang tani bla. Pero ito ginapabot pag idya sa bulan sang Hunyo o kon Hulyo. May ipadason pa rin ano na lang pangabuhi sang Pinoy mag-amusin ni man. Samtang hotels, mga hotels bala mahimo nga i-take over kuno sang gobyerno ho suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Nga i-take over ya man lang kung sige man lang operate. Ang way nag-operate siguro nga mga hotel da. Tapos ano man lang ng paistaranta da man kay ti wala pa man larga. Subong way pa man mga bisita. Bisan dali sa syudad sa Bacolod ho. Ay hugid. Ang hotel management siguro nga piyait na subong. Iti wala man income mo. Way man abis ang nagkadto. Luwas lang sa isla kag isla.
diri sa Negros Oriental, pero ito laka-laka siguro eh. May mga nagalabutan gid man, pero ito pilang nahot lang. Unlike before, nga daw halos puno ang mga hotels naton diri sa syudad kag mismo outside sang Bacolod. Ay, kasadya. Maki-update kita dugay-dugay sa pinaka-latest nga COVID-19 mga kaaksyon sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ato ni balona karon upod kay aksyon na Dorel Cabato. Sean Rex Canto, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang tutok na pag chibog na kung may planyagahon kita, pag timo-timo na sa sining mga inoras. Parang diretso na kita, mga kaaksyon. O sige, sa mga kaaksyon tangayara sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, kag nagatutok lang sa aton sining Facebook Live, ginawelcome na namon kamo ang kutob sa mga nag-like kag nagpadala sang mensahe. I-like kag i-share ang aton sining programa lihog lang. I-like kag i-share ang aton sining programa. Ayos? Sige, sa mga kaaksyon tangayara sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers tabay Aksyon no Radyo Bacolod, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kayari ng resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, April 14, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 22 kag 7, liwat 22 and 7. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon tang nagaro pahimunong na sa ila sinitag sa ka mga puluyan kag naga-monitor diri sa aton sining pangalagad. Lambadahon tanayan ay mga mensahe ninyo nga padala especially sa mga nag-likes kag nag-share, no? Dali lang kay ma-open tanay kay way pataka open. Sige. Daligid lang may lang pag pamate dira sa kay Sir Guillermo Clarito kag Alex Montesa. Ga-monitor gid sila subong nga mga inoras kay Sir Guillermo Clarito kag Sir Alex Montesa. Kag sa mga abyan ni Sir Guillermo Clarito ga-monitor Sanday Boy Miguel Brillano kag Fred Madred sa Barangay Mabini Coral, Barangay 30. Ayos, salamat gid muman sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. May lang pag pamati man, no? Sige, karon dugay-dugay ang iban mga mensahe kay tirahon ta ina mga kaaksyon, no? Daligid lang kay bukaron ta dianay sa piyak nga listahan, no? Kung makalambada kita, makaratsada kita, no? Damo-damo na gawa. Sige, may lang pag pamati sa mga kaaksyon ta kay Gemma Taguan, kay Gian Recicio, Lauro Abiloso, Aliboso, no? Lauro Aliboso, kay Wena Asusinas, and humalumina kay Nelenor Bison, at iya Kim Iriman, present naman siya. Madam Virginia San Antonio Alpenda, Laika Navasca,
Joseph de la Cruz, may lang pagpamati kay Madam Susette Alunan, kay Roswell Paraiso Gilaran, may lang pag-monitor sa inyo tanan-tanan, no? And likewise kay Merlin Gayapa Gayutin, Virgo September, kay Percy Ortez Tiayon, and Emily Hindrala, kay Merly Dolido Magallanes, Anisita Kaonga, Arlene Samiliano, Donna Nabati Macario, kay Ridan Cel Tanalion, may lang pagpamati Ridan, and sa kay Lenticar Iskolaran, kay Elias Bandada, and lakipman sa kay Rochelle Evangelista, Howard Gibara, Pelton Lipora, Kagawa Dimbong Jocampo, kay Gab Talaman, kay Guillermo Clarito, presenta siya, no? Roel Hilasio, may lang pagpamati Roel, kay Richel Bonilla, kay Sonny Hoxon Bayer, sa kay Aileen Niponcio, no? May lang pagpamati Aileen, Christian Roa, dala sa Victorias, Amifil Ormando, Joy Hilado, kay Olmiha Mered, and Neva Cantar, kay Rogely Cancelier, no? Or Canceler, Rogely Canceler, sa kay Tomas Brunyola, Virgie Teson, kay Jessa Joy Makawili, Jeneline Warba, kay Bongbong Ispigol, Rolly Manzano, Martina Liling, kay Jabski at Chobski Binyarta, Takita Mark Christian, no? Takita Mark Christian, sa kay Ram Laonio, Yoditorta de la Piña Barbicchio, kay Aaron Sondon, kay Joan Mil, Estribor Arnold, Alex Montesa, George Gargasiran, Arlene Nicole Jimino, Marlo Caballero, sa kay Ira Cabansagan, Inventor Talurong, Melvin Piñafil, sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, Christopher Mujilio, Barrio Garay, kay Valencia Kenneth, John Cuenca, and Gladys Bibi Constantino, kay Samoldi John Andro, Romel Baidal, Georgine Honsay, may lang pagpamati dra sa NPC, no? Negros Press Club. Kay Renz Cabonillas Siabo, and Idilin Brihildo Estacion, kay Jovelyn Latsica, Emski Apollo Montoya Diases, may lang pagpamati Cherry Cathy Estelier, Jonel Aguirre, kay Eric Orelin, John Tano. Salamat gid sa inyo sininga pag-like kag share sa aton sininga programa. Karon lang iban dugay-dugay, mahina ang kalaban mo. Karon lang dugay-dugay, no? Sa kay Vanessa Mayo, kay Kelly Jelly, kag kay Lida Zamora Yamagishi, no? Salamat gid halin sa kay Alex Montesa, no? Sara Graygay, may lang pagpamati Madam Sara, Rocher Tolvera, ara na si Rocher Torbela, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby, manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga tunuras 11:40 na mga kaaksyon. Happy birthday gali kay paring Nestor Garcia sa sining adlaw, no? Happy birthday paring Nestor Garcia dra sa Primera. Kamusta dra parikoy, no? Paring Nestor Garcia, no? Dra sa Primera. Primera kambyada. Primera wala kay Maring Lini, no? Garcia, no? May lang ang pagpamati lang. Pwede ba lang maghubin ng may edad na? Pwede gid kung si paring Nestor pa, no? Kaling sa News Center pod na kay Akson Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa sining pagsaka sang COVID-19 kaso sa Pilipinas pabuton sa bulan sang Hunyo o kon Hulyo kag mga hotels mahimo nga i-take over sang gobyerno suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan kag ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang inyo sini mabatian nga mga balita builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Sa News Center pod na kay Akson Dorel Cabato. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Action Dorel Cabato. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagpaandam si National Task Force Against COVID-19 kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa posible nga pagtaas liwat sang kaso sang COVID-19 sa maabot nga bulan sang Hunyo o kun kag Hulyo. Sa interview sang ANC, ginpahayag ni Galvez nga posible makabatsyag liwat sang surge o kun pagtaas sang kaso sa tunga sa naglain-lain nga variant ng COVID-19 ngayari subong sa Pilipinas. Matestingan man ang kaepektibo sa mga bakuna sa sulod sang 6 kabulan, humalin sa nagumpisa ang paghatag sang bakuna. Ginpahanumdom man ni Galvez nga wala pa natapos ang krisis nga dala sang COVID-19. Kag sunod dere, sala ang ginapaminsar sang iban nga natapos na ang krisis sa iban nga pungsod, bangod anuman nga oras mahimo sa gihapon liwat magtuhaw ang virus. Tigin panumduman ni Galvez ang cycle sa infection sa National Capital Region, Cebu kag Bacolod City sadto nakaligad nga tuig sa unang wave sang COVID-19. Kag dugang pasinit tubtub wala pa sang bulong o kung tubtub wala pa nadula ang virus, hindi makahimo sang tayuyon nga pagbangon sang ekonomiya diri man sa Pilipinas. Gani nagapanumdum si Galvez nga sa gihapon sulit-sulit sundon ang minimum health protocol nga ginapatuman man sang gobyerno. Kag sa iban pagyud nga balita nasyonal, ari ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahimo kuno gamiton sang gobyerno ang poder nga i-take over ang isa ka pribado nga pasilidad kaangay sang mga hotel agud gamiton nga quarantine facilities. Suno kay Duterte, pwede ipagamit ang mga hotel kag motels sa tunga sang kakulangan sa pasilidad bangod sa padayon nga pagtaas ang kadamuon sang may COVID-19. Una diri gin-report ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginmanduan na nila ang mga hospital nga magreserba na sang hotel rooms para sa mga doktor kag nurses nga nagpositibo iya sa COVID-19. Pero bayra na nila sang gobyerno. Ati, amo pa nang hindi atag Action Rex kung bayaran nila. Ati, siguro kasi syempre ang maintenance nila. Oo, maintenance kagang tao nila daya. Paano na yan? Librehon na sang gobyerno. Correct. Kami mga hotel by Action Rex nga wala bala nagapasugot nga himuon sila nga quarantine facility. May mga hotel ginaya nga hindi sila bisan wala sila ya sang customer da. Basta sirado sila ya. Hindi sila masudlam la sang anuman nga virus daw kung parayuhan sa mga positibo. Correct. So, amo na subo ang ginpahayag ni Presidente Duterte. Kag suno sa iya nga kabahin sang iya deklarasyon sang national emergency. Ang problema na daw kung sinong bayad. Ang gobyerno gin-Action Rex laban man ako na gyapon sa taxes. Kuwaon ginaya sa local government kundi natungda na nga nagpositive da na kuwaon nilang bayad. Kaya makon mo na no. Ang hotel mo to, pwede to? Di pwede Action Rex kay 5-star hotel to. Ang aton hotel nga duwa nga gintukod. Ang Rexy Hotel bala? Rexy 5-star hotel. Okay. Kaya hambal ni Presidente Duterte. Syempre. Siyempre, hambal ni Presidente Duterte, ginklaro niya Action Rex ha, hindi iya pag-ilakip ang mga malahalon o kon 5-star hotel. Okay. Para sa hotel mo to bala sa Sipalay, ang Rexy 5-star hotel. Hasta. Hindi to siya pwede. Hindi na mag-argue sa imo. Yes. Ikaw ba yan? Si Sir El Rio. Yung Pio, si Action Dorel. Correct, Action Rex. Sige, basta mga class C, Class D, mga mga hotel. Balanon man ang 5-star hotel Action Rex. Ipakita na bala karon nimo, i-flash na bala karon nimo hotel nga Rexy Hotels para mabalaan nila. Okay? Damo pati na sila sa imo. Siyempre, malay Action Rex ba? Gani. Kung sino mo hindi ta mapakta ng panahon. Si dugay-dugay bala makaigo kada sa loto. Kag mabakasyon ko anay kay medyo bugat akon subong nga bulsa. Ay kalait. Sige. Update naman sa world records ng COVID-19. Subong ang cases nagdangat na sa 138,014,912 ang nagkalamatay iya. Yara sa 2,971,878 kag ang naka-recover 111,032,680.
Sa Pilipinas, pinaka-latest naton dire, yara na kita sa 884,783. Ang nagkalamatay, 15,286, kag ang recoveries, 703,963. Sa Negros Occidental, 159 or 159. Ang nadugang kahapon nga adlaw, nagdala ini sa kabilugan ni 8,952. Ang recoveries, 7,142, kag ang nagkalamatay, 238. Out of 8,952, 1,572 subong ang aktibo nga kaso diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Bacolod, 32 ang nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,489 kag ang recoveries wala gani nagapabilin sa 5,810 kag ang nagkalamatay duha ang nadugang nagdala sa kabilugan nga 193. Out of 6,489 confirmed cases sa Bacolod, 486 dire ang aktibo nga kaso. Ang Western Visayas naman 278 ang kabilugan nga nadugang kahapon nga nagdala sa 30,456 confirmed cases. 137 naman ang recoveries nga nagdala sa 26,135 total recoveries kag tatlo ang nadugang sa nagkalamatay kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 810. Out of 30,456 confirmed cases, ang aktibo nga kaso yara sa 3,505 diri sa Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson na Dorel Cabato, balita gikan sa News Center. Mga imbukada yadtong mga balitang inyo sinin na batian, wala gid lamang madugay. Mga balita nasyonal, mga kaaksyon, kag pinaka-latest nga update angot sa COVID-19. Ang report nga inyo na batian, wala gid lamang madugay, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang ni Akson Alvin Graba sa patrol. Ini may kantanan sa sining 7.3 million pesos nga balor sang bag-ong building sang Bureau of Fire Protection sa Banduasang Calatrabaho, Tukuron, dako-dako manigawan. Kag supply sang Cebu sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod na gamay kuno sining bulan sang Abril suno sa Regional Drug Enforcement Unit. Yari ang report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Action Rex valor nga 7.3 million ka pesos nga building o kun amani ang typical Dako ang budget? Oo, dako ni nga budget action Halin sa Bureau of Fire Protection kung may counterpart ng local government na Iyan isang national fund gikan sa Bureau of Fire Protection Action Rex. Sabihin na interview naman wala lang madugay action Rex. Si Major o Chief Inspector Kim Salicio, ang Provincial Administrator sa Bureau of Fire Protection sa probinsya sa Negros Occidental, sa diin suru sa action Rex nga ang ining balor action Rex nga gin kuan kahapon gin patigwayon kahapon paagi man sa ila sining groundbreaking ceremony, balor 7.3 million pesos action Rex sa diin sa iya nga isa ini ka typical no isa ini ka typical nga fire station action Rex nga gin patungkod sa banwasang Calatrava sa diin magamit ini sa mga kauturan naton dito sa Calatrava para kini kay sa iya dugay na ning handom action Rex mo
sa ila sininga hanay nga sa diin sulok pagid sa iya 5 years man ang ila sininga hulat pero paagi man kay Fire Senior Superintendent Jerry Candido tigayon nga gid no Action Rex nga na ang groundbreaking kung pag-umpisahan na ang ining proyekto worth 7.3 million construction sang sining typical fire station Action Rex nga mga baytabla kay sa ating technician no katapusan nito nga number si Kim Silicio sa diin sa iya nga handog ini Action Rex nga natuman sa pagdumalahan o sa pagdumala ni Senior Superintendent Jerry Candido Action Rex sa diin hindi lamang ini ang nga fire station sa Banwasang Calatrava kundi ginumpisahan naman ang fire station dito naman sa Banwasang San Enrique Action Rex typical nga klase man sang fire station sa iya duha ini ka project within this month una ang pag-provide o kung pagpatukod sa fire station sa San Enrique ikaduha amo ni ang ginumpisan man kahapon nga adlaw pagi sa groundbreaking 7.3 million worth sang typical nga fire station. Pumatian ta siya? Rex. Come again? Pumatian ta siya? Yes, Action Rex. No? Mag-ari ang pahayag ni Fire Chief Inspector Kim Silicio. Leading agency na nag-uplead siyang sa mga government projects sa national headquarters. So, hindi siya napakulang siya na award sa contractor. So, nag-quantita, nag-groundbreaking na kita kay maumpisa na siyang pagpakonstruct para na ma-improve na ang location siyang fire station sa Calatrava. Sir, as estimate, sir, time of completion, if possible, saan niyo matapos, sir? At least the municipality of San Enrique sa South Negros. Actually, nag-start na, sir, for your information. So, nagligad lang to na groundbreaking. Last week, nag-start na ang construction nila. Nagkakot na to ang contractor natin. May mga incoming pa kita, hindi na sila talang may project man ang ating surpagid do si Palay kag Kanduni. Action Rex duha pagid no amo ning si Palay kag Kanduni. Oo, still 7.3 million pesos worth sa gyapon kada fire station. Oo, kada area. O kada area Action Rex. Ang mga fire truck taway naman niya problema. Way naman problema Action Rex kay halos kumpleto naman ang ginpadala ni pila-pila na ni kada LGUs? Oo, may ara man kada LGU, may tatlo. May ara duha. Oo, may ara duha. May isa? So, may ara man isa pero dulugangan Action Rex. No? Oo, dapat counterpart man dang lokal nga gobyerno. Yes, sir. May ara pa nga wala? Halos kompleto na Action Rex. Pero sunod sa iya kay Silicio, may ara pa maabot ng fire truck lauman para sa Banwasang Isabela. Isabela? Naman. Oo, para na naman sa Isabela. Muni ang lauman na naman Action Rex nga maabot. Kag sunod sa iya, maayo ini. Kaya nagkaamat-amat naman damo sa mga fire truck, plus ang typical nga mga fire station, paagi man, ang tagipusoon sunod sa iya, nagrusanon gid. Paagi diri kay Senior Superintendent Jerry Candido Action Rex, no? Sige. Pakarunan ko lang ni ang supply sang Shabubla sa Negros kag Bacolod nga daw nagninit siya. Ang parte anay sa Bipat Nemberda kay dawara kada sa area sang Ibi Magalona. Yes, Action Rex, no? Subong siniwala lang madugay nag-abot man ang pamilya sang sining... Basi may live feed ka da, be? Oo, kay running pa ni siya subong Action Rex. Running sa din? Sa Ibi Magalona to silay? Oo, running ang ako niyang ambot ko sa signal guro ni. Sa cellphone akong kaisa, pangita na bag-o kon si Sir El Rey pa. Ay, oo. Ako na siya. Actually, Action Rex, that is in relation diri sa pag-follow up man naton, bisa na nung kuwan ko, running mangyapon siya. Si Action niya bahala siya ni. Si Action nilang dang bala.
Oo, si aksyon na naning bahala aksyon na Rex. So, kung sinayara ka mo sa funeral parlor na? Actually, aksyon na Rex, manaog kita. Ari kita subong sa St. Catherine Funeral Homes. Sa St. ano to? St. Catherine. St. Catherine, inang highway lang da? Yes, sir. Highway, ini ang highway going pasulod bala sa proper sang EB Magalona. Okay. That is in relation sa pag-follow up man nato ng aksyon na Rex. Sang sining sining tabala, kag ginatawag sa nga pag-follow up sa pagpatay sa isa ka BIPAT member diri sa Barangay Consing, no? Barangay Consing? Yes, Barangay Consing sa EB Magalona. Do sa bukid-bukid na nagurong bukid-bukid porsyon. Yes, aksyon na sa aton sining initial information na tabo ang ining insidente sa area sang Hacienda Margarita. Hacienda Margarita, Barangay Consing sa banwasan nga EB Magalona Actionarex sa diin sa initial diri nga pagpangusisa sang mga kapulisan ang biktima Actionarex kilala diri kay Elmer Ortencio. Elmer Ortencio, Barangay Tanod sang Barangay Consing. Pila ni edad ni Elmer Ortencio ni? Si Elmer Ortencio Action Rex ang edad sini. I-check kani kay ari ng Sawaya Action Rex kay wala diri sa aton pilang edad sini. Pero tubong sini Action Rex kay ang lugar at mga 25 kilometers mo ang diferensya. Pakatod dito sa lugar, ari man diri ang iya sini nga asawa si Inday Lorena, no? Lorena, kayo si Lorena. Oo. Inday Lorena, ano biging plastada diri? Ano pinabay pila edad sa imong bana, ma'am? 45. 45. Ba't mo ganyan siya nga barangay Tanod, ma'am? Ang dapat pala, pila pa pala. February, nasa nagsuko. Baskog sang monitor na, may monitor na? Pinakahayoon tabi si ma'am, medyo bastog na arana. Gininay-hinaya na. Gamay-gamay lang. Ma'am, ano bigyan plastada? Paano bigyan nga napatay ang imo sining bana, ma'am? Because we have the information, ano ni siya din na kaniyo kung ano? Wala ko kabalo. Ha? Why ko kabalo? Anong plastada antes na dula siya? Saan ni siya na dula, ma'am? Saan kagapon, malang kay Tani na duty na to sa barangay sa Consing mo. Yan mo malang wala mo kapag-telefon sa dito na Adi. Amo pa lang na siya, pero naibaluan mo, paano man niya nasa puwan? Ikaw nakasapo sa bangkay isang bana mo? Sino nakasapo? Tagamon mo lang dahil nga napatay na ko. Ano oras siya naghalin sa ila balay na kapon? Mga nanong oras siya naghalin sa inyo balay, ma'am? Mapo na. Mga nanong oras exactly, more or less? Sa mga alas 3 siguro. Kaya stress. Kiti ko na sa Consing. Oo. Amo lang na siya. Pero, pag nakibot ka na lang, way na siya nakapauli, supposed to be, mga nanong oras din na dapat magpauli, halin sa pag-duty niya, ma'am? Temprano pa na sa kayang yan ang duty, Lunes, pinayatan mo. At sa Lunes ang hapon, at sa mag-aga. Oo. Kagapon daw tawag na sa nga Oo. Sa iya pa. Maano to? Ako napitan sa iya sang barangay sa ipatasik sa ordinance. Dali lang kay nautod si Action Alvin Graba. Dali lang, balikan ta si Action Alvin Graba. Interview ni sa asawa sang barangay Tanod or BIPAT member nga napatay, no? Anong ginkamatyan sini? Sinong daghimo sini? Kay ang report nga daw may igo sang pagluthang. Balikan ta si Action Alvin Graba sa sining mga tinion gikan sa banwa sang EB Magalona. Action Alvin? Yes, ma'am, sa pagkasapon ninyo sa bangkay sang imo bana, mga nanong oras na sapuan ini at daw gabi? Yes, mga nanong oras? Yung mga alas 9, gano'n alas 10.
Oo. Yung paibalo mo lang kami. Kagabi? Kagabi ni ma'am. Kagabi lang action break. Oo. Ginpabalo ka lang nga amo na nasakpan na ng ambana mo nga patay na. Oo. Sa diin dampi ma'am. May ulan na sa bala sa Asinda, bala sa sa may traplin, bala sa Asinda Margarita. Sa may kwanda, sa may lang traplin na buting ganun niya? Alagyan pa kadto sa ila balaya. Oo. So dara siya yan nakita. Ma'am, ano ang plastada sang nakitaan ba sang ang bana mo niya? Dintiro o nagakayaon siya ano? Wala ko kadto. Nga man? Wala. Lang ko naklantay. Wala ko nakadto. Oo. Asa mag-adlaw, wala ko nakadto. Hasta ka mag-adlaw, way ka naging nakakadto dito? Wala. Ay, wala. Way naging sa kuno Action Rex nakakadto dito Action Rex, no? Kaya, subong sini Action Rex, ang mga kapulisan sa idalom sang police Bailang danay mga pulis da kailangan ay sa asawa Action Alvin, no? Bailang danay mga pulis da bali ang bana managpauli na sa ila kung managkadto pa lang sa ginadyutihan niya. Ma'am, ang bana mo managpauli na sa inyo o kung managkadto pa lang sa dutihan niya? Managkadto pa lang sa dutihan. So meaning ginbanggaan siya? Meaning, ang nagkabo din, ma'am, may tao ang nagbangga sa'yo, ginbanggaan siya, ya? Wala lang papabali. Oo, anong sa pagpati mo sa may kahimukan sa pagpatay sa bana mo? Ha? Wala ko kabali. Huwag pag-isya ka pa doon? Anong pilas ang bana niya? Ma'am, di nang pilas ang bana mo? Wala ko kalantaw. Huwag ka man kalantaw, ma'am. Wala. Huwag siya kalantaw. Sino nakalantaw da? Arang mga upod dyan ako? Sino na ako? Sino nga utod? Utod yan ma'am? Magulang. Magulang yan utod ya. Utod ya. Oo, utod ya. Sir, ano ganit pangalan ta, sir? Edwin. Edwin. Si Edwin, Edwin, ano ang plastada di Edwin? Ano mo gidya? Anong plasta pagkasako sa bangkay sang utod mo? Ay, pag-abot na namon, sir, gapa sa? Gapa? Kagadupa? Kagadupa? Oo. Kagadupa, may igo na sa may pilas, di nagtampi namon, may pilas sa ulo mo. Ulo? Sa ulo. Tugasang? Tuga ni siya sa paglantaw mo, Dogin tiro siguro, sir. Tiro? Oo. Hindi, ang tampi, ang pilas siya, sa, di mo nakitan, di sagtang, sir, Agtang? Lusot sa ulo. Oo. So, pinakapilas na kitan mo. Isama lang, sir. Isa sa din ang entry. Igitagtang. Lusot. Lusot yun. Alin sa likod, lusot isagtang. So gintiro siya sa tangkubo. Palayo-layo na bisa nag-report lang isa ka kuruwang-wang da Action Alvin kaya daw hindi maintindihan. Derita. Action Rex Derita para maka-istorya tamayo sa iya, no? Sir, si utol mo, sir, si utol mo, si Elmer, may mga kontra ni siya, sir? O kung may ginalain na may galaan mo sa iyo? So, sa ako lang, sir, nga tao, bululigo na, sir. Sir, di lang bisan sa sarap, yaman, pagod sa bululigo na sa tao. Mga buligo, okay na, sir, buot na. Wala ko balo, sir, kung anong natabo. Wala ko balo na, kung anong dumusi ako, man, wala ko balo na. Sir, sa paglantaw niyo mo, sino may kahimuan sa likod siya ni sir? Nakabalo, sir, arim ako sir sa sarabya mo. Oo, pero automatic, pagkahibalo mo, nga mo nang natabo sa utod mo, nagdalagan kapag konsing. Wala, sir, sangagan ako naglapat. May korkyo sa sarabya mo, hindi kage. Oo, sangagan ako ng mga alas 5, abot to, mga alas 7. So, ang pagkaisang utod mo, inilang adlaw ginkuha. Oo, sangaga. Nga nagkatuka na dito sa lugar. Okay. So, ano ang ginahulat kay Ari Nadiriya karon sa punerarya? Ano ang ginahulat na lang siya karon? Ang matyawa, sir, ang doktor ko, sir. Ang doktor na nahulat. Kay autopsy pa na. Batyan ko, sir. Ayun, takabalo na, sir, anong doktor? Autopsy pa siya, siguro. Okay. So, Action Rex, no? More or less gani, sir, may pila ka bilog kabataan isang utod yan? Pila ka bilog ang kabataan ni utol mo? Tatlo na, sir? Tatlo lang Action Rex. Dugay na sa barangay, tanod sa barangay konseng?
madugay na sir na barangay sabot sa mga lugar. Lusang mga Pebrero lang siguro sir. Pili lang ang Pebrero na umpisa. Oo. February lang, pila pa lang kabulan ng Action Rex, no? Naka-umpisa. So, way pag-isa ka nabot gani ito, mga tatlo ka pa. Oo, mayroon. Ano oras sa gani nagalin sila nga balay to? Las 3? Ano to? Oo. Sir, kapag kung sisa mo man sa pamilya, sang utol mo, mga nanong oras sila, sir, nakalakat, nakahalin siya sa ilaw balay. Alas 3 na ko, sir. Alas 3 sa hapon. Oh, and nahibaluan niya na lang nga naturukan nila siya. Ti alas 3 ano gani ng iya duty? By the way, gusto ko nang ibaluan. Ano na ang iya duty? Kada Martes o adlaw ga duty? Lunes na ako, sir. Lunes. Kahapon Martes. O kahapon Martes, ipatawag niya ako na may gigbaon. Last konting, sir. May kwaon lang gali. Hindi iya duty? Ay matakikon sa basta mo lang nabati ako na sir. So hindi niya duty kahapon pero ginpatawag lang siya. Duty ginagro nila man kung walang takbalot kaya kung hindi na duty hindi na pagtagunan mo. Duty na siguro. So posible Action Rex no duty pag ginpatawag man siya ni kapitan. Ano tani ang kuwaon dito haw? Anong tuyo? Anong purpose nga makatuyo sa to? Nang parte ano na sa gani parte sa kape. Pinansa? Ordinansa? Ordinansa guro. Ordinance guro nga ipadulong sa iya tani guro. Pero ti ka labot gid man sa barangay? Pero sir, nakalabot gid man siya sa barangay. Nakalabot gid man siya sa barangay, sir. Wala ko balo, sir. Wala ko balo. Pero why dang barangay officials? Why da barangay officials ang Konsing Action Alvin? Pamangkot nang to kung may mga upod to mo yung mga barangay officials ang barangay Konsing. Hindi na upod nila kay sa proper. Ha? Why? Kami naman to na. Hindi na sa agara sila. Si kapitan niya din na. Ato sa ila sa barangay. Di na pamangkot nilang officials ang barangay kung nakalabot na sa barangay na. Alam mo sir, may bangga-bangga na ako bid na sir. Yes, pero nakapamangkot ka mo sa barangay official kung nakalabot gid siya dito sa barangay, ano? Wala pa balo sir kay wala na patay lang sa sir. Wala na. Pero bay man sila komisyonar kung nakalabot pa sa barangay hall ang si utol mo. Wala sir guro pero balo sir wala ko namangkot nang ulo ko sir no. Alam mo gani di ba sir? Edwin Hortensio, Action Rex. Ano mo ni siya, manghid mo, ikaw magulang. Action Rex. No? Sino dalada sang lawas na sang utod dyan sila lang? Para sa salon, ang bangkaya. Ara na sa murgi ara sa salon subong Action Rex. Hindi na daw pagwaabla Action Alvin? Sino nagdalada? Ang pamangkot, sino nagdala? Wala gida sa mga upod sa barangay? Tanod man na sa barangay nga wala nang ginupdan nila? Sa barangay, sino nagdala pagkatudari sa barangay ni utol mo? Ang ni Tunaria gini? Tunaria, kikuha na lang dito. Ang pa na lang to. Kikuha na lang dito. Action Rex, no? Ang pangkay, kanang patay nga lawas, diri ni Elmer Hortensio Action Rex. Kagindala na lang diri sa area. So, pamuni action na rin, sila ka mga sitwasyon diri sa area, pero ari naman diri ang pamilya, ari ng asawa, ari ng utod sa victim, kaya ginakulataran mong karoon ang mga ang doktor nga maka-autopsy sa pagkain. Di pa na mag-abot? Way pa si doktor? Way pa, sir. Way pa doktor, no? Way man da pulis? Way pa. Way negative action rec, no? Way na di pulis. Kay kapag padulong natin sa police station, si Lieutenant John Paul Tabuhara ang nagpadulong man dito action rex sa Konsing kay duha ka kaso action rex mo sa Konsing. Number 1 diri ang pagkasapot ang bangkay ni Elmer Hortensio plus ang pagsunog man sa tatlo ka mga heavy equipment. Sang Lunes pa na iyan na tabo, sang gabi ang heavy equipment, kagabi lang yung si Hortensio na? Oo, kagabi lang siya. Pero ining report action na Rex diri nakalabot man sa ila April 13 kahapon nga adlaw man. Tiyo gani sa adlaw na gani. Oo, gani man, pero atuto dito subong si Lieutenant Tatabuara ang hepe sang
ibi magalona, that is why kagina try kung tani nato, no, maka-istorya sa para makakuha kita initial investigation in relation diri. Basta to say, hindi pa man makontak karon si Lieutenant Tabuhara. So, umuning pinaka mga sitwasyon diri, basi makakuha kita sa mga dugang pagig ng mga impormasyon in relation diri sa... Tiyang wagid ihibalong asawa na? Wagid ihibalo, kay atong ganing naghambal man gani siya, wagid siya ihibalo kung may kontra ganing banay niya, kagaway gani siya kakatuto na kagabi action rex mo. Dumdumong tang kagina, bago lang ginambal niya nga wagid siya nakakadto sa bangkay sang banay niya. Only diri na lang, diri siya nag-direct action rex. So, amuning pinaka-latest in relation sa pagkasapos ang bangkay sang isa ka bipasa member sa area sang Hacienda Margarita, Barangay Consing, no? Panwa sang EB. Taga Margarita na sila, no? Yes, taga Margarita. Tapos natabo na sa din nga area na? Di natabo gani dara man sa Margarita. Sa Margarita din sir. Margarita man sakop. Layo sa ilang nga balay nang natabuan. Layo na sa balay ninyo. Sobra guro sa kilometro sir. Sobra layo. Amo nang alagyan niya pakadto sa Consing proper? Ni sir ang alagyan pakadto sa proper. Ubag sa Consing. Okay. Amo lang ang alagyan. Way naman iban nga alagyan, no? May dala man siguro mo ginang mayor pa Consing. Amo lang gid. Why na sa kontra? Dali lang kinautod si Action Alvin Graba. Ang inyo sa ginapamatian, reporting live si Action Alvin Graba dara sa Banwas ang Ibi Magalona. Angot sa sining pagkasapo naman sang bangkay sang isa ka tawo dara sa Hacienda Margarita, Barangay Consing sa Banwas ang Ibi Magalona. Action Alvin? Sir, libaton ko, may kontra ning utol mo wala? Wala sir. Why? Kawal. Paano may nilaragway si utol mo man? Mula sir ang natabo siya, wala sa paano na. Siya na isang naghalin sa inyong balay? Sir, siguro nag-isahan lang man siya, naghalin dito sa inyong balay. Siya lang ako ng isa. Why naman iba, no? Why na isa upod? Why? Siya upod action direct. So, ako nang pinaka-latest sir. Sige sir. Salamat din sir. Pangalan mo Edwin sir, no? Edwin Hortensio Action. Edwin Hortensio mo nang na-interview mo. Ang biktima gani sino tungalan niya Action Alvin? Elmer Hortensio. Elmer Pila to edad niya? 40? 45. 45. 45. Tanod man siya sa Barangay Consing, no? So, omni nga pinaka-latest diri action na Rex, kaya nga sitwasyon diri ari man diri ang sini nga asawa kay nagahulat man sa autopsy nga paghimuon karon nga. Dagko na ng kabataan niya? Dagko ng mga bata niya, sir, pila tubang? Ang sibang sir, may mga buhay na. Yan ang duwa, dalaga na kasultero. Dalaga kasultero. Dagko naman gali action Rex, no? Dalaga kag sultero na action. So, umani nga pinaka-latest... Luwas sa pagkatanod, yan o pagipangabuyan sila? May yung sideline niya. Magluwas sa pagkatanod ko. Driver na sir, di yun enkargado man. Tuda mo sa nabala ng mga... Enkargado sa din? Enkargado siya sa... Hacienda Milagros? Yan ni Lem. Lindon Lem. Hacienda Lindon Lem. Hindi, nga mo yan si Lindon Lem. Oo. Ano nga Hacienda? Margarita, agad. Margarita. Siya man gali ang enkargado, dagali. Kargado galit siya. Pag-luwas diri, ga-drive man siya sang sang tracking. May tracking man na sa mo daw media sa line side, dahil sa iya tracking. May driver kinasaya kung line, matag sang driver ya, siya ga-drive. Siyang gadala. Okay. So, aside siya sir, wala niya sa ibang away na sir. No? Oo. Pero kung gusto man ang relasyon niya sa iya mga kaugdanan, kasi may akig siya. Okay sir, minsan din lang yan sir, mayo na tao. Pwede. Ay, mga tao na, isa lang gani ka manda na kay mayon sa mga tao. Ang pangabuhian niya na galing kargado sa sang Hacienda ano to gani? Hacienda Margarita. Margarita. Enkargado da siya. Tapos may tracking man siya nga ginapadala sa iban nga kung maglain ng pamatsyag sang iyang driver, siyang madala. Oo, yes, action na Rex. No? Kini nga tracking ni iya o kung may tag-iya man. Iya gina sir. Iya gid tracking iya gina tracking. So, umani
patay ni siya kag nasa panagid lamang action Rex nga bangkay ka mga tagapina. Lain kay ulo ang igo yato? Yes, isa lang tong igo ano, mangguta sabi. Sir, by the way, ang igo niya isa lang gid. Isa lang gid siya. Ang entrance Sa ulo lang. Naglapo sa piyak nga side. Pero may mga recovery man to sa empty shell sa bala. Wala man, sir. Ano sa pagpati mo, armas nga gingamit? Wala na kabalo, sir, kayo naman nalumong sa mga armas na. Anong nasa Puanda Action Alvin sa iya? Katubuhan or kanal or nanong pagkasapo sa iyaw? Nasa Puan sa Action na Rex, sunod rin sa asawa, sa may kawayanan? O, kawayanan. May pangpang. Kawayanan, pangpang. Ang mga hilid ng kampo, dakang talamnan. Okay. So, daragi siya sa Puan. O, dahil sa Puan. Gapaon siya. O, gapaon ko lang. Amo ginagyan niya kada perme kung magpabarangay siya? Saka mo ginagyan nila perme kada magkato sa lugar, sa barangay sa doon. Oo, mo ginagyan na, sir. Siya mayor nga. Mayor na sa. Mayor. Mayor na sa. Mayor nga nagyan action Rex, no? Sige. Wala naman sang iban. So, umani action Rex ang pinaka-latest diri. Salamat gid Sir Edwin, no? Si Sir Edwin Hortensio action Rex ang magulang sang victim. So, Rex diri sa St. Catherine Funeral Homes with action Nani Kiraw. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graban. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Alvin Graba reporting live dira sa Banwa sang Ibi Magalona. Way pagid sang mihoy kag miay ang ato sining nga mga kapulisan nagakandak pa sang investigation didto mismo sa Margarita sa Barangay Consil, no? Sa Banwa sang Ibi Magalona. Sige, Action no Radio Philippine Standard Time las 12:19 ang aton oras ang balita ni Action Alvin Graba buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan. Matapos ang balita ni Action Alvin Graba sa iduhantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa palayag sang Commission on Election diri sa syudad sa Bacolod. Ginlimitahan anay basi matingala ka mo blan limitado anay mga 80 lang ka mga registrant sa mga komodar nila sa kada adlaw nga pagbalik sang voters registration. Basi magkadto lang kamo sa Comelec kag magsobra na kamo sa 80, hindi kamo pwede kundi 80 gid lamang ka mga registrants ang akomodahon nila. No? We have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, meron sa mga adjustment kaya ginpatuman ng Comelec diri sa may syudad sang Bacolod kasunod sa pag-resume nila nga voters registration. Action Rex matapos nga temporarily ginsuspend ni sang pila ka adlaw matapos nga may pilaya ka mga empleyado ang Comelec Bacolod nga nag-positive sa COVID-19. Kahapon nga daw officially April 13 sang nag-resume ang voter registration pero according diri kay Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trino Kanya tubtob gid ang Action Rex sa 80 no 80 ang ila sining ma-accommodate sa kada adlaw bangod man sa mga adjustment kay ginapidalom no kag ginpatuman man sang tratapan nga skeletal workforce Action Rex. Gin-clear diri ni Attorney Kanya nga mga naga-duty subong nga mga empleyado sa Comelec Bacolod ini sila nakatapos na sang 14 días nga quarantine period Action Rex kag may negative nga RT-PCR test result
So isa diri sa panugyan ni Atty. Kanya sa mga registranta, kapag may Action Rex hindi na magdala sang mga himata o kon abyan, kung magparehistro Action Rex kasunod nga ti ang physical distancing, may mga biometrics pa nga ginakandak sa sulod sang tatapad sa COMELEC para hindi na magginutok Action Rex pag ma-observe sa gihapon ang 30% abidra nga kapasidad no sang COMELEC Bacolod Action Rex. Ang panugyan man diri ni Atty. Kanya gina-encourage Action Rex na magsuksok sang full nga face shield nga naga-cover sa Action Rex kay may iban nga naga-face shield pero matala ang cover, pero yes sila gina-encourage ang publiko na kung mahimo full face shield ang ila sining pag-usaron in kaso nga magparehistro sa COMELEC Bacolod. Aring tingog ni Bacolod Election Officer Atty. Katrina Trinyo Kanya. So nagbalik na kita ng opisina, so balik na kita sa aton nga registration, voter registration naton. So tungod nga ang nagbalik report lang sa opisina are those nga with negative results so sa previous number nga swab test. Limitado ang aton nga tawo nga nag-atubang no, sa aton nga mga nakarehistro. So we will be trimming down again the number of applicants nga pwede natin tatunon. So siguro mara lang kita malimit kita sa aton nga 80 no, 80 applicants naton daily. Daily na siya. Gina-require lang naton kay ti adamo kita kung kaisa nagagutok sa aton opisina because nga aside from the applicant mismo, tama pa siya bitbit. Like, may mga friends pa, or mga kabataan, may upod pa nga nanay, or utod, na nag-upod sa iya parehistro, or may mga bitbit nga kabataan. So, we will be very strict with it nga only the applicant lang yun ang amon na patunon na pwede namon nga mapasulod or Action Rex portion lamang sa palihagan ni Bacolod Election Officer Atty. Kanya. Sa COVID-19 update sa may syudad sa Bacolod, lauman karon sa hapon ang 51 new COVID-19 cases diri sa may syudad Action Rex no. So karon pa ni siya sa hapon bagwa sa official report sa Department of Health sa pinaka-latest ng mga pagsinapol ni Mayor Bing upod ang EOC official sa ila sinagin pangabayti amo ni ang Group Action Rex sa mga religious groups no, mga INC, mga Adventist kag iban pa no nga magsunod ang mag-comply sa mga protocol nga ginapatuman sa Bacolod City ilabi na sa mga religious activities. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City. Sunday, kumusta ang DPWH? Ang DPWH Action Rex na may tingog na kita diri no ni Engineer Jaime Havillana. Tingin pa untat nila kuno to? Out of 35 ka mga puno, may 26 na nga nautod so siyampa ang nabilin. Ngagin pang ginuntatan nila kay may reklamo? May reklamo kagang pangabayman ni Congressman Greg Agasatay Action Rex. Sino naghatag og signal sila ang magpangutod sila sa kahoy da? DNR Action Rex ang Senro. Mga bisit mga klase ka departamento ni sang gobyerno ni nga sila dapat magproteher ni sila man yan naghatag og signal nga magpangutod sang kahoy da? Kay may mga explanation Action Rex ang DPWH like ang puno bala na butang na sa sidewalk kay kung maglabay ang tawo ti kinahanglan gid nga magpanaog sa dalan. Kag may mga salakyan nga nagalinabay for safety reason. Ikaduha nga rason, may mga puno Action Rex nga may mga linya sang kuryente, may mga telco nga mga linya Action Rex pero in kaso may mga bagyo, base isay na sa mga rason nga may madisgrasya. Ikatatlo nga rason, ang unod kano sang puno Action Rex gabok na. Abi ko kung may unod na nga laing nga ulo. O gabok na ang pagwa tulokon mo daw ka ano ba do ka pero halo sa sulod. Muna basi ka nang matumba. Gin cite ring example ang natabo to ba sa Barangay Granada bala nga nahulog tong sanga. Nahulog si salakyan kag naresulta sa kamatayon si sa minor de edad. Kag ang mga puno Action Rex. Pila na gani ka tuig da? Alam mo Action Rex mga duwa na masubra na duwa ka dekada ining mga puno dira no. Magsiling kita duwa dekada more or less pila na? Mga 20 anyos Action Rex. Dungwa mo sang edad mo gali na. 20 anyos kadang na. sidewalk Action Rex may dagan sang drainage. Ang sidewalk sa dalo may drainage.
Tapos ang Na mga kunan sang gamot na. ang gamot kamulave ako nara ti nagalapa di kano nagapang ugat-ugat ning muning nagaguba Action Rex sa dalan kag sa drainage kay base maglag kag ati ang mga basura dira ang magresulta sa pagbaha no. So amo ni siya ang mga pinaka mga explanation ni Engineer Jaime Havilian Action Rex sang DPWH Bacolod District Engineering Office. Angot man sang iya sini nga komento no sa pangabahin ni Congressman Greg nga kumhimo investigahan no. So muna out of 35 may siyam nga nasalbar o kung hindi dapat tayo nun o doon. Kaya pagitan sa pamaagi nga ma-implement sa gihapon ang project nga hindi na motod ining nabilin nga mga puno Action Rex. Sige, karon sapon mabatian ang sabat ni Engineer Abiliana kag explanation sina. Yes, Action Rex. Basta pa-stop na sang DPWH ha? Si Councilor Carl Lopez may tingog man ta diri niya chair sang Committee on Environment. Mga update ang balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action Dio. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:28 aton oras. Standby sa report ni Action Art Tayhupon followed by the reports of Action Marlon Ninovia sa Kapitolyo. Action Mart dali gilang ha. Standby na Action Art Tayhupon sa balita sa special assignments. Matag tanay pinaka mga commercials balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Action no Radio Philippine Standard Time las 12:30 ng aton oras. Sige, daligid lang kay check ta si Action Art Tayhupon. Balita naman gikan dra sa special assignments, no? Ini may kang tanan sa palayag sang LTO Bacolod nga ginalimitahan ang pagbaton sa mga walk-in clients bangod sa padayon nga paghalong batok sa COVID-19 kahibalo kita nga dito sa regional office. Apat ka mga empleyado tong positive kag ay dudukon sa no pa mabalik ang opisina sang LTO dito sa syudad sang Iloilo. Yari ang countdown sa report sang balita ni Action Art Tayhupon. Action Art. May karon Action Rex kinapatigayon safety measure man ang LTO diri sa syudad sa Bacolod agud magluwas nga malimitahan ang ila sining nga mga kliyente nga i-accommodar kada adlaw nga sa diin sa diri kay Mr. Ruben Tampos hasta sa 60 ng ilang tinguan nga mag-accommodar kapin pagid ang nag-process via online nga mo nang ginatagan na nila sa transaction code kurang oras ang ila sining nga pagpadulong sa tapan sang LTO sa Bacolod kapin pagid sa mga nag-process sa ila sining mga registration sang motor vehicle. Sunod rin kay Tampos sa inisip nga pamaagi man ako di pa siguro nga at least ang risko para sa COVID-19 malikawan kag sunod rin sa iya ang istrikto nga pagkapatuman sa health protocol amuning panawagan nila sa mga kliyente nga nagapadulong dira no kay mas kinalimitahan karon sang LTO ang pagbaton sang mga walk-in nga mga individual nga nagakadtulang gawai man sang abansing pag-transaksyon nga daan sa ila sinipagi sa online. Tisiri nga mas maayo nga sa online ka mo mag-proseso og sang sa magkadto dira nga way kasiguraduhan kung walk-in ka bangod basi hindi na malabutan ang inyo sining numero kung hindi na kamo malabutan nga mag-accommodar bangod man sa mga paghalong nga ginahimo sang LTO. Yari si Mr. Ruben Tampos ang tagpamuno sang LTO Bacolod.
Nag-reduce kami, ginahimo namon subong, nag-limit kami sa 60 number of walk-in clients. Then, mag-exceed na priority namon, ginatagaan na namon contact number, online na po sa walk-in clients, depende na sa once nga ma-reach namon ang among capacity, then i-reschedule naman siya namon following day pagid. Dapat masunod sila sa minimum health protocol lang na required sa ATF, no? Hand washing ng gyapon, face shield, face mask, kadang social distancing ina-establish namon sa China. Ang malang palayag ni Mr. Rio Ben Campos, ang aksyon mo, aksyon at tayo hukon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod o kung sa special assignments sa iduantang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nakigsapol kuno sa mga tourism officers sangot sa plano nga pagpasira sa mga resort sa sulod sang duwa ka semana. Kagiban pang mabalita web Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex natalana nga magapagwaaman sang panibagong order o kung mando si Negros Occidental Governor Abong Lacson may kantara sa siring plano no nga pagtugang sa istrikto pang measures para nga malimitahan ang movement sa mga tao diri sa Negros Occidental. Si Gov Lacson nagasapol sa mga tourism officers sa probinsya. Ini ang desisyon Akson Rex ang plano kung pwede ipasiraan ay temporaryo ang mga leisure areas labi na ang mga resorts sa Bogos nga probinsya sa sulod sa duha ka semana. Pagkaiman ang record sa Provincial Incident Management Team nagapagiging as of April 12 o kung April 13 balik kahapon naglabot na Akson Rex ang bill Kenyantos 1,572 na ang kanamuon sang active cases kag isa diri sang idalantaw factor kung ginhalinan kung ang nagadamo ang local transmission tagod sang sining ginatawag nga mass gathering. Iambal ni Gov Lacson ang pagpabulang nauuntat naman labi na gid na nagtugasan ako nga problema ito na tugiban nga pagpabulang sa bahin sang banwasang ilog kag sa syudad sang Kabanggalan tiambal ni Gov ang mga LGUs mayara sang tagsa ka mga mando ay tugaman pagi sila sa ring local chief executives dapat istriktuhon gid ang pagdumili sang siring bulang. Yari si Governor Bong Lacson. We just go about that become stricter, especially the leisure travel. I'm meeting with our tourism officer to discuss about the closing first our possibility of closing our resorts for 2 weeks, so we can at least manage our increases. Hopefully it will help managing the increases. Of course, ang mga bulangan closed already, should be closed. So we'll continue with our strict measures, and hopefully it will help us reduce. So ibalaon to lang Rex pasi karon sa hapon makamagawa diri sa final nga desisyon na si Governor Bong Lacson kay subong siri kung tani may schedule siya napagkatubang liwat sa makatapos ang media pero mayara siya Rex ang emergency meeting ongoing pa sa sirigid nga mga akteryon. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyong iban sini karon dugay-dugaya or sa iban nga public affairs program sa Aksyon o Radyo Bacolod. Kay may mga pinapag ka mga ginahikot si Gob Lacson na sub this broadcast time kagiban pa nga mga opisyales sang probinsya. Sige, daligid lang sa mga ka-aksyon ta may tisian na iho. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay tirahon tanay anay ho. Ang mga ginpadala nga mga mensahe kay Gian Resisio, kay Alunan Suset, may lang pagpamati Madam Alunan Suset, no? Suset Alunan. Gian Resisio, Chris Vilma Trias, kay Noel Amar, kay Inday Rexy, kag Tuto Nico Reyes dara sa Toronto, Canada, no? Ga monitor siya. And Ronnie Mananghaya dara sa Hufuf, Saudi Arabia, Ramadan Karem sa tanan nga mga Muslim all over the world. Okay, sige. Noel Pahilangga, salamat gid to Noel sa imo sining mensahe, no? May baybas kuno da sa Silay City sa tubang sang Halandoni Hospital. Salamat gid Noel Pahilangga. Sa kay Rodorasyo ko, siling niya grabe nagidya kada adlaw may patay sa pagtero kagamo sa Earth. Mayong udto Axorex. Salamat gid Madam Rodora Syoko. Halong lang dira sa Hong Kong. Ayos, Demros Belyog Wolaha,
sa Athens, Greece, no? May lang pagpamati Demros Belio Gulaha sa Athens, Greece. Ayos. Noel Magbanwalagos, may lang pagpamati. As lang ko tani isang update sa burnout scheduled sang Seneco. Thank you sa dini. Nga burnout daw wala man dik padalang Seneco di sang burnout jadi kung sanong schedule ya kag din schedule dia. No? Joval Trinidad, may lang pag-monitor dara sa Kabangkalan. Salamat gid Joval Trinidad, no? Kay ni Stories Escobedo, ga live sila to sa Barangay Minuyan sa Morsia, upod ya si Baby ya Sabana Escobedo kag asawa ya nga si Stephanie Escobedo. Panyaga Taxo Rex, salamat gid. Thank you so much ni Stories Escobedo. Francisco Guangco, may lang pagpamati. And Mark Joseph Tiad, mayong udto kay nanay yang si Flora Dispo gapamati na siya subong sa Villa Esperanza Tangob, no? Salamat gid Mark Joseph Tiad, no? Kag kay nanay Flora Dispo. Noel Amar, may lang pagpamati sa Rex diri sa amon sa Canada. Pag naka-quarantine ka sa hotel 14 days, libre imo foods and hotel room as well. Okay. Sige, nami gid man da. Noel Amar, no? Pero way gid sang pinakamayo kung nara ka sa quarantine area, di ba? Yuditorta de la Piña Barbecue, Asinda Santa Teresa po katod na. Sorry, nagsala ko. Okay, sige. Gina Francisco, may lang pagpamati. Ngayo lang ko ideya sa AirAsia kung when gid sila mag-refund. I don't know. I-check ta lang ni Guro, Madam, sa AirAsia kung anong ambal si mo, Madam Gina Francisco. Saan sila ma-refund? May lang pagpamati na sa Francisco family sa La Castellana. Ayos. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati. Si Yuditorta de la Piña Barbecue, may lang pag-monitor ko nos pamilya Barbecue, pamilya de la Piña sang barangay Inclaro. Kag pamilya Quezon, pamilya Quezon Benedicto, dala sa Pocatod, no? Salamat kita. And sa kay Elmer Itones Regalado, may lang pag-monitor sila sa Litex Market sa Fairview, Quezon City. Salamat gid Elmer Regalado, dala sa Litex Fairview, Quezon City. Kay Margie Abatayo Padilla Floraho, dala sa Kawayan, may lang pagpamati Margie Abatayo Padilla Flora. Ayos. Sir Alex Montesa, gatamyaw lang sa pamilya Ramirez ang Barangay Granada, Langilan, Kagamuman, sa pamilya Chungko Montesa sang Greensville home site. Madamo gid nga salamat. Salamat gid Sir Alex Montesa. And Madam Virginia San Antonio Alpenda, gatamyaw lang kay Nikki Roslende Bison sa iyang birthday subong sa Banwa sang Calatrava. Happy birthday Nikki Roslende Bison, no? Salamat gidalin sa kay Madam Virginia San Antonio Alpenda. Noel Amar, good afternoon lang sa friend ko si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, and June Season, Bea Jonathan, and Dines Roma. Ayos. Belen Salao, may lang pagpamati sa area sang Tangob kay Madam Belen Salao, no? Kay Madam Vivian Pondales Gumban, dra sa Barangay San Juan, Pontevedra. Salamat gid Madam Vivian Pondales Gumban, no? Kay Howard Guevara, salamat gid Sir Howard Guevara, no? Garde Hondrades sa Sitio Tabadyang, Minuyan, Morsia, no? Salamat gid Garde Hondrades. Kay Jan Acosta, may lang pagpamati Jan Acosta, and Teresita Urita Kahurao, no? Salamat gid Madam Teresita Urita Kahurao. Kay Michael Singo Lamayen, no? May lang pagpamati Michael Lamayen. Kativer, kay may lang pag-monitor. Kay Ken Ares, may lang pagpamati Ken. Kay John Paul dira sa South Korea. Salamat gid John Paul. And Alex Montesa, palagas lang kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Ma'am Kelly Chili, kag Ma'am Lida Samura Yamagishi. Ayos. Kay Sara Garaygay, salamat gid Sara. Kay Rochelle Torbella, may lang pag-monitor. Kay Pelton Lipora, no? Dira sa Pasay City. Kay Romy Alconsa, o Titi Ginaton, Romy Alconsa.
And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pamati, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, kag kay Dilaos dira sa Kingtown, Victoria. Salamat gid, no? Dito sa ubos, sa idalom kay na ubos na tong babaw kay Liberty Binitin Ubaldo, brand out buwas sa Mansilingan area tag 2 ka oras. Gali ka. Sige, salamat gid Madam Binitin Ubaldo, Liberty Binitin Ubaldo. Alunan Suset, Tario di bauti ka nami gali kun mag-quarantine kay libre tanan pag magtangkasok ko mapa-quarantine ko di ni siya mapa-quarantine nga libre. Nixon Relota Bernardo, may lang pamati April 15 run out buwas run out 6 to 8 AM 2 ka oras sa alihis. Sige, salamat gid. Thank you gid Madam Suset Alunan sa 50 stars. Thank you gid Madam Suset Alunan. Ayos. Edmondo Ginyabo, may lang pamati monitor sa Laguna. Edmond Ginabo, no? Kay Gina Banay Retita Torrevilla, God bless. Shout out lang BHW Bacolod. Salamat gid. Taga BHW Bacolod, may lang monitor. Thank you gid. Mary Dave, may lang monitor, no? Ayos, dagang salamat gid. Okay, ipaupod ko na lang sa pagpanamyaw Sornito family sang Barangay San Juan, Pontevedra. Kag sa pamilya Caballero sang Barangay Pahilangga, Hinigaran, halin sa kay Sir Alex Montesa. Kay Diosdado Proponga, may lang pamati Diosdado. Kag sa pamilya sa Barangay Caridad, Bago City, Proponga, kag Hasildo family. Salamat gid. Gian Resisyo Lancer, thank you gid Gian. Thank you, Gid. Sakpalang ko da, Gianna. Sa panyaga mo. Thank you, Gid. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby. Manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by AC. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dari sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras.
12:56 na mga kaaksyon sa iluang tanay si Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining tatlo ka mga heavy equipmento nga ginpang tutdanto kahapon naging padulungan mismo ni Aksyon Dale Salazar ng investigasyon kag pinakaligtas nga investigasyon sa mga kapulisan. We have Aksyon Alvin Graba. Yari ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon karon sa mga kapulisan sa idalom sa EB Magalona PNP in relation diri sa pagsunog sining tatlo ka mga backhoe. Aksyon Rex. Isa diri ang Caterpillar nga 520 backhoe, estimated mga 7.2 million pesos. Ikaduha ang liugong backhoe, estimate 4.2 million pesos. And ini Aksyon Rex ang isa diri isa pa ka backhoe nga worth 5.2 million pesos kung sumahon Aksyon Rex. More or less malapit 20 milyones ka pesos nga balor sa pagkabutang o kung mga backhoe. Agagin na pangsunog diri Aksyon Rex, pero sa initial diri ang pagpangusisa sa mga kapulisan led by Police Lieutenant John Paul Tabuhara. Suno sa iya Aksyon Rex nga posible may kaakig Aksyon Rex ang pagsunog diri, especially sining mga tatlo ka mga backhoe nga ginausar Aksyon Rex sa pagkuha sa mga balas kag iban pa pangkwari Aksyon Rex. So pangkwari diri may permit ang kwari nila. Amo na karon ang ginausi sa man Aksyon Rex sa mga kapulisan, especially sa ila sining deputy kay kagina Aksyon Rex ang deputy pagid lamang, deputy chief of police pagid lamang sang Ibay Magalona ang available kay hindi gid makontak na karon ang linya ni Lieutenant John Paul Tabuhara sa Baylo nagikaistorya ta kagina initial sa ila sining Deputy Chief of Police Aksyon Rex. Sa diin hindi man siya available, kagway man siya kuno natagaan permiso ni Tabuara nga magpa-interview initial. Sunod sa iyang gintagaan lamang kita diri sa mga kopya kag hawid o ano ni mga klase nga mga salakyan ang ginpang sunog kahapon nga adlaw Aksyon Rex. Din sunod niya kagadugang pagidadari ni Police Lieutenant Minardo Ilyaga, ang Deputy Chief of Police sang EB Magalona PNP. Muni karon ang padayon nga ginausi sa rason nga nagpadulong dito sa lugar sang insidente, sa partikular sa Hacienda Buenos Aires, Barangay Kunsing, Banwas ang EB Magalona. Personal nga nagpadulong ang hepe mismo sang kapulisan sang Ibay Magalona PNP nga si Police Lieutenant John Paul Tabuhara. Basi magina available na karon ang linya Aksyon Rex ni Lieutenant Tabuhara in relation din sa pinaka-latest investigation kung sino bala ang taghimo sa sinipagsunog sa tatlo ka mga heavy equipment, particular ining tatlo ka mga backhoe. Reports ang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa impuntong aton oras. 1 o'clock ang ato sining oras. Life Extension Vitamin D3
Kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP standby Aksyon Roger Gotib sa syudad San Cadiz. Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa ebidensya sa magpasaka sang kaso sa suspitsado nga nagpatay sa 4 ka mga persona sa barangay Tangog ginakomplito na sang kapulisan sang Police Station 8. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP. Aksyon Eric. Okay, Aksyon Rex. Okay, gani kay tuman kainit mo. Di purma. Ang anong mainit? Ang mainit ang bala mo na. Di ko na pag-mentionar de. Ate, kung ina, no? Usbong ina kagdara ina sang kainit sang panahon, no? Husto. Ayo di purma. Dalo ka sweldo subong eh. Ano? Sweldo? Oo. Sweldo subong? Sweldi subong. Wala ko nagasapak ng sweldo, no? Kung sa bagay, ito wala kita na. Ayo di purma. Ang ginahulat ko ang sweldo ni Juan, no? Ni? Ang walang ginahulat sa mga Rex, okay. no? Sweldo ni Doc Ramil, no? Ang second trans. Second trans? Ayo di purma. Dugay pa itong galing. Dugay pa. Dugay pa galing. Mga kwan pa, mga tunga pa. Tunga pa sa... Kabula. Mga 15 días na lang Makalawi. Sa bagay, kinapatpat mo lang ang numero sa kalendaryo. Hindi ka pagkabalaka, no? Kaya may maabot din na sa imong kayuhan, no? Dopiho ka ba? Ayo di purma. Pasaligang ka o galingon ko. Ati, kung may ka nagkasali sa kulingon mo, dira kagay ma-failure at sa Rex, no? Kailan may trust and confidence ka sa kagulingon mo. Ati, God. Always mo na. Always mo na. Kaya wata ka ba, lo ba si may manawag dira sa imo ka magsilinga, Rex, panasapi. Ayo di purma. May lang nga pagpamati kay Kapchad gali kay kagawad Joe Fredra, kay Sir Manuel Ko. Ha? Manuel Ko. Sir Manuel Ko, kay Sir Chua Bla? Joseph. Oh, Chua. Sir Joseph Chua, may lang nga pagpamati da. Oo, kay Sergio Marie Vargas. Sergio Marie Vargas, sabi pa niyaga Sergio Marie. Oo, sa mga tanod sa may outpost ng barangay. Sa tanod sang barangay Panukoy da. Boga lanog ang aton nga kwanda nga programa. Way patay-patay ngilang nga mga monitor dira. Si Gapong git, no? Oo. Napapadsagit na paborito nila kag idol nila si Action Rex, no? Ayo di purma. Paring Ruel si Roma dira sa Proc Isla sa barangay Villamonte, ho? Para sa? Ga-monitor man paring Ruel si Roma, no? Sa Proc Isla, barangay Villamonte. Si Primo ko, ara pa? Primo man? Magbanwag ka? Ara sa ga-monitor sa. Okay, abi ko si Mark. Paring Mark, kag-Ems magbanwag. Ga-monitor sila subong, Di ka bustang may gusto nga bugas? Ati, laya gid siling yan. Dahil masaylo sa pasi subong. Ayo di purma. daw wala gid ko no. Pero sige pa man Ara na importante ang stage ng negosyo ni Primo Mark. Oo. Di drama ng kasama ka patigayong kung daw magalang-alang ng tabla. Gani. Sa Kawayan Galio, sa Kawayan 5 ka SB members ang Kawayan nagpositibo sa COVID-19. Grabe siya bang COVID 5 ka SB members sa Banwas ang Kawayan. Mga muna wala na grosisyon Ati wala na kay ginsirang ila sining munisipyo isak simana. Ay agoy. Grabe man nga igo sang COVID-19 wala pa sinuho niyo. Oy gidya, sorry ka mo na galing kilalan kita gali na tao. Amo ning confirm sang migo mo? Ay gali sino nga migo man? Si Mayor Janry Tabuara. Si Mayor Janry? Galing ka? Harap ka siya Ti amo ning ipabutyag ya. Asymptomatic actually, pero ti mayo na gid lang agin paiwayan na ya. Kag magpaway-huway anay ng 5 ka mga konsyalti sa Monday pa mabalik ang opisina.
Monday pa. Kapay pa nga makarecover sila dasig lang. Oo, gani man. Ang katapat pa na sila, Axorex, kuha mong pabalhas kag vitamin C. Oo, correct na. Katulad sang ginahimo sang kilala ko. Oo. Ayo di purma. Gapabalhas siya, pero igo magtapos, igo ilang ni Sandiay. Kay kapoy na siya. Kondisyon lawas na Axorex. Oo, nami man, no? Nami man, nagre, nami ka makapabalhas ka kita. Oo, nami gid. Kung may pabalasan kung wala, wala eh. Wala eh. Para sa ako na, naman pabalasan ko ni man. At kay kumabalasan sa kaon. Gym pa sa una ka, gym ka man sa una eh. Ha? Gym ka pa sa una, sa mga ginuntat mo ng gym mo. Gym. Ayo di purma. Sa una ka bulo basket ka pa. Sa una ka bulo basket ka pa, subong way ka na basket. Na. Sakit ng mga tiil ta. Oo, gani, mga gising-gisinga to, hindi na gini kagwanta sa dalagan, kagabalik-balik sa court. Gani man. Ay, oo. Sige lang. Ano ning sitwasyon ni Tatay Christopher? Ate, ang sitwasyon ni Tatay Christian Tulot, ay okay sa subong doon, nagbalik na sa Wisyong Utok yan, no? Nagbalik na? Oo, nagbalik na kag badasig ang respansya kung tawgon siya nga si bro. Ba? Oo, kasi bro, maglang iyan alias, Action Rex. Bro Bongo? Ayo di purma. Do ka nami. Total na. Pusa, hindi sa Silda, Dosang Station 8, Yeah, bro, good morning. Good morning. Sabat na sa subong. Dumayo, Dumayang wisyo sa moto. Kaya protein ko gada, hindi kini siya kasalbar ang kaso yun. Subong, sila na yung medyo. Kung sa bagay, duro na baton yun ang ginawa niya. Ini kasi panak, Axorex, sigurado na makapasaka na sila kaso. Kay ini nga hapon, ginapabot ang duwa kapakaisa sa itong nagkalamatay, naman yung mag-serving nga private complainant sa kaso. No? Ang duwa kapakaisa sa nagkalamatay. Plus nga, kahapon niya, ginpasubscribe na to, ang extrajudicial confession ni Christian Tulot. Kag ginakol kompleto man sang investigator sa station number 8, ang investigation report, ang autopsy result, kag ang death certificate sa biktima para nga within this week mapasaka na nila ang kaso. 4 counts sang murder, kag may paaman pa kasong robbery tungkol sa itong mga kagamitan na alahas ka na-recover to sa Morsiang. Sa doon sa Labrador Benedicto sa mag-responder dito, ang ato sa kapulusan sang ginkuha nila ining si Christian Tulot, no? Siling ni Police Major Jory Puerto nga siling niya Action Eric, ginapasiguro ko sa tagpalamati sa Action Radio kaya ginasulod man nga kaso na ini nga simana mapasaka gid namon ang kaso para nga bisan paano matagaan man sa justisya ang kamatayon sa tong apat kagin lukong na sa tong Domingo sang hapon dira sa may area sang Bacolod, no, nga sa diinti halos kintasubugid sa mga pamilya ang naglanabo nga insidente nga sining pagmasakyan sa pagpatay sa apat ka mga pamilya Nombre kag pamilya Espinosa. Yari porso sa palayaga ni Police Major Jory Puertong Hepe sa station number 8. Sir, ang pamilya, hindi na rin namin mga testigong adlaw sa station para mag-sikat na tilapit. Kila ka pamilya, gina-expect nyo sir nga magkadto na subong, mapakwapi daipit? Dan kung ito dua kayo na-blus ko yung naging sikat na tilapit. Pag pinapapalaman subong kanto sila. So, ang dua ka enough na sir para nga makuha na si David na ma-file ang kaso? Yes, sir. Okay. Bali, ang dua ka enough sila mo na magka-serving private complainant. Sa third party, yung pamilya sa biktima sila yung bagyado. Ang extrajudicial confession, sir, doon na subscribe naman to yan, no? Sir. So, sir, sa palayag ni Police Major Jory Puertong Hepe sa station number 8, kag tisiling ni Puerto ang iyang mga investigador nga assign diri ang balbala karon sa pagkuha kag pagtipon sa mga ebidensya para nga pagpresenta nila sa korte sa City Prosecutor's Office. Ang pamilya sang mga nagkalamatay to wala pagid ka kadto no? Why pagid Axorex kay siguro ara pagyapon ang pagbatsag sa kasubo. In fact ini nga po no ginapabot ni Major Puerto kasi hindi ba nila gid direct ma sa kila pamilya nga huy kadto na kamudli kita lubong na to. No mo na bla. Ang hulat naman kay ginapasiguro man ni Puerto kay di naman ni kagwa si Christian Tulot kay may una siya kaso ipasaka mo illegal possession of prohibited drugs atong siya bunga na recover pala sa iya
Pero hopefully sila ni kuan ni Puerto nga ini nga semana ini nga hapon kabay pa nga magkadto tong duha ka mga pakaisa sa kalamatay para nga makuha lang ng Philipet para nga maplastar tanan kag bangin sigurado na ang pagpasaka sang kasong for counts of murder kag kasong robbery batok kay Christian Tulot alias Tro. Amo ni pila ka latest ka report gikan sa Bacolod City Police Office nga mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginakson Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo. Aksyon no Radio Philippine Standard Time launa 14 ng aton oras. Kadtuan tanang mga balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Sunahon tanay nga balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining preso nga nagapangatubang balaho sang kaso attempted murder temporaryo nga nahilway matapos nga magpiyansa. Kag maki-update kita sa COVID-19 kada moon sa nagpositibo nagdugang pagito. Sige, yaring kauda sa report ni Aksyon no Roger Gotib sa Ciudad San Cadiz. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, tigay nga makaangkol sa temporaryo nga kailwayan ng isa ka preso nga gindakop by virtue of warrant of arrest sa itong tinarikdan nga Abril 7 apang inisya ang nakapiyansa na karon sa 120,000 ka pesos. Ini nga persona ang gindakop kag nakapiyansa gikilala ini sa kay Marjon Villaruel y Moico, 41 anyos sa edad, kag inisya ang residente sa Hacienda San Pablo sa barangay Bangkiruan, Ciudad San Cadiz. Siya ang nagapangatubos sang kaso nga attempted murder nag-i-issue sang RTC Branch 60 sa Ciudad San Cadiz. Pero nakangkon siya sa temporaryo kailwayan bangod man nga nag-post bill nga 120,000 ka pesos. Samtang Action Rex nagadugang pagid ang kadamuon sa mga nag-positive sa COVID-19 diri sa bahin sa Ciudad San Cadiz. Sa sininga mga tinion, kahapon lang gipagwa man sa Bilis Cadiz o Gion Cadiz noon, nakaangkon sang dugang pagid nga anom tanan ka mga nag-positive sa sining virus. 124 na tanan ka mga active cases ang yari sa Ciudad San Cadiz. Out of confirmed cases nga 684, umalipas sa nagsugod ining pagbiktima pagpanglaton sa COVID-19 sa itong nagligad nga tuig sa Subong. Ang trending 111 sa sining 124 ang local cases, samtang 5 ka mga LSI, 3 ka mga returning OFW, kag subong man 5 ka mga frontliners. Nagapanguna naman ang Barangay Zunto nga may 57 nga mo ini ang yara dira sa may Purok Mainuswagon sa among barangay. Nagapangadua ang Barangay Daga may 15, kadagapang-3 naman ang Barangay Sunfor nga may yara 14. Sa karon may 7 ka mga barangay out of 22 barangays nga sila 0
sa active cases ng COVID-19 suro sa local IETF. Report kita sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Roger Gotim sa syudad San Cadiz, ulay hununtang balita ni Akson Percival Villamor sa La Carlota. Padayon ang pag-monitor sa 14 ka mga barangay kabahin sa COVID-19. PNP padayon ang pagpatigayon sa checkpoint sa natungdan nga mga lugar. Yari ang countdown sa report ni Akson Percival Villamor. Akson Pers. Action Rex ang La Carlota City mulo matawhay ang lakat sang letterbox no mataway ang siyudad sang La Carlota wala man sang insidente kag aksidenteng nagluntad sa sulod sang 24 oras aksyon Rex. So ang aton man nga kapulisan sa padayon man ang nagabantay sa border control dito sa area sang barangay Araal nga kun sa diin Action Rex sang kahapon may ara nga na-report naton nga 8 ka persona ang nagpositibo sa among COVID-19 kag may ara nga 20 ka persona no 90 plus nga persona ang ginkontak tracing kag padayon man ang pag-swab test no. So nag-abot ang resulta kahapon sang hapon ang swab sang 97 ka contact tracing. So nagapasalamat sila nga ini ang resulta is negatibo action Rex no. Kag so ang aton man nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe ara sa gihapon sa control point sa nga entrance sa nga barangay Araal nga wala gid sang masulod nga pangayaw ilabi na gid ang mga nagkakaiping syudad kag kabanwanan kag mga barangay diri sa syudad sang La Carlota. So hindi gid kasulod didto kag magpaliwaliwa sa tion sining subong kainit sang adlaw kay didto sa may sitio gintubdan Action Rex may ara nga mga lugar nga may ara nga tourist spot ilang paghiwatan sang ilang social gathering. So temporaryo nga ginsirado sang aton nga panguluan diri sa syudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Dr. Rex Alandoon City Mayor nga wala gid anay sang magasulod didto tungod sang natabo sini nga may ara nga nagpositibo sa COVID-19. So ang area sang La Carlota malinong kag matawhay ang lakat sang kriminalidad diri sa syudad sang La Carlota. So ang monitoring sang aton pulis sa kabahin sang COVID-19 so ara gyapon sa control point sang barangay Araal Action Rex. Amo ini ang aton nga report nga nakuha diri sa compound mismo sang La Carlota PNP ang inyo ka-aksyon Action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Percival Villamor balita gikan sa syudad sang La Carlota. May lang ang pagpamati sa mga OTTG members and officers, mga taxi drivers naton kay John Fernandez sang Riza J Taxi. May lang ang pagpamati Sir John Fernandez sang Riza J Taxi. Salamat gid sir sa pag-monitor. Thank you gid Salamat gid sir no. Yorb Quinyol, may lang pagpamati kay Rosemary Harsi Petsera dara sa 88 Chinatown Square Mall Bacolod ga monitor man si Iha Rosemary Harsi Petsera. Thank you so much Madam Rosemary. Ga monitor sila dara sa 88 Chinatown Square Bacolod no. Salamat gida. Teresita Hintoliaga Gonzales sa barangay Nabalian, syudad sang Himamaylan. May lang pagpamati Mike Jan Seba sa Molde or Mike Jan Seba, may lang pagpamati o niagata namit sang Talabaha, monitor gid kami di sa Moises Padilla. Salamat gid Mike Jan sa Molde Seba. Kay may palagas pero gimo ang kagay na taman ni nabasa pa ding iba no. Salamat gid gimo Thank you gid
Okay, sige. Alang-alang na ta sa tiyempo, pero daligid lang mga ka-aksyon kay kulabos kita sa tiyempo, ho. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, nag-sobra kita. No? Pasensya gida sa kay Aksyon and Defensor, kag sa mga ka-aksyon ta, bawi lang tabuasa. Ayos! Sige, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa diri gidamang badugay. Upod na kay Aksyon and Defensor sa ngalan ni Aksyon Wilma Sugatona. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kaanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,